Ikawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig, kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyas ang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malip Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time. 3 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon, mga kabombo. Mayang hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sining mga suki sa mga naka-tune in na karon, sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lisuan sa inyo sitag sa kamaradyo mga kabombo, no, sa nagasigabong nga 630 kHz, kaangay sang radyo nga ini nga normal nga pwede maliso, no. That is why nga ang inyo siniiya nga luyag nga pamatian amuged ang pwede ninyo nga mapamatian kay pwede maliso. Kaangay subong nga nagasigabong ang 630 kHz 630 sa lilisuan sa inyo sitag sa mga radyo. Sa malabutan sa aton si paguragwag, hello, hello, hello. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome. Gina-enjoy kita, pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines. Ang official website sang Bombo Radio Philippines nga www.bomboradio.com. Again, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos sa kalibutan mga kabombo.
sa mga yara na dira karon ay ho sa aton siniyang website ang www.bomboradio.com. Ang local website sang Bombo Radio Bacolod, of course, ang www.bomboradio.com/bacolod. Ara na kamo dira mga kabombo sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sini mga suki. Kag syempre pa, no? Ang aton si Masuki ara naman nagapariser sa aton sini iya nga Facebook Live. So sa mga nagalantaw na dira sa Facebook Live, hello, and good afternoon. Ara na kamo dira. Syempre, ara pagin sa aton sa YouTube channel. Hello and good afternoon. Sa aton siniyang cellphone, pinaagi sa aton siniyang pag-log on o kung pag-download sa aton siniyang Bombo mobile app sa inyo si cellphone. Sa ara na dira karon ay nga nagapinamati sa aton si crystal clear nga live audio streaming. Hello and good afternoon. Sa tanan nga malabutan sa aton si pagwaragwag, sa tanan nga malabutan nga pinaagi sa aton sini nga mga pamaagi since ang Bombo Radio Philippines fully digitalized na mga kabombo. No? Ti ara na kamo dira ya. Ang importante ara na kamo dira. No? So sa tanan nga malabutan naton kag ara na mag-ulu-unwind na kita, mag-relax kita mga kabombo. No? Agod nga ang inyo siniya nga mga ang inyo sinibala nga dalunggan, no, ang inyo sini nga panghuna-huna, o ang inyo sini dalunggan naka-tune in, ang inyo sini nga mata naka-focus, no? Pinaagi sa aton sini iya nga YouTube channel kag Facebook Live, pero ang inyo sini nga panghuna-huna maka-ulo-unwind mga kabombo, no? Maka-ulo-unwind ka maka-relax sa makadali. Pagkatapos ng pila ka kontrobersyal, mga dalalagko nga mga balita, labi na gid balita sa kalibutan sang politika. Diriya sa ato niya mag-ulu-unwind kita diri mga kabombo, no? Kalimtan naton anay ang politika, no? Kalimtan naton anay ang aton sin mga problema sa aton sini iya nga pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Ang importante ya maka-ulu-unwind kita kay kinahanglan gid sa aton sini nga lawas nga maka-ulu-unwind kita mga kabombo, no? Pinaagi man sa inyo siniiyang nga makasaysayan, kag pinaagi man sa inyo siniiyang nga mga kahapon lamang. Mag-ulu-unwind kita diri. Aber relax dira, no? Mag-relax gid anay kay kinahanglan na sa aton sini nga lawas. No, si Rizal D. Alunan gani naga-relax naman, no? Si Ma'am Erlinda Alag ara naman naga-relax. Si Leo Vicentino ara naman naga-relax naman. Kag iban pagidiri ay ho nga nagapareser si Jose Michael Hayibo Guillem ara naman, si Kurt Siveria Sevia ara naman ga relax. Ara gid sila tanan ho ang si Alma Benitez Narvasa, good afternoon lang dira sa inyo tanan no. Kag sa iban pagidiri nga nagapareser wala labot sa aton si Facebook Live, no, sa aton nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Hello, Abigail Marinas, Susan Salas, Ivan Cerveza, kag Juvie Sargent. No? Si Ma'am Juvie Sargent. Ara na sila, mga suki naton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. No? Ang aton sila iya nga mga avid listeners, specifically, diri sa aton sila palatuntunan kahapon lamang. No? Dugay-dugay may pagabasahon naman kita nga true to life story kag ikaw dira, no? Ikaw nga nagalantaw kag nagapamati, basi mayara ikaw sang matudtod nga kahapon lamang, no? Ang imo siniya matudtod nga eksperyensya sa kabuhi. Why not i-share? Abi i-share diri kay akon pagabasahon kag pasaburan naton. Butangan naton sang theme song. Pinaagi sa aton siniya nga mga ginapabugal nga Bombo Music Festival nga mga ambahanon, no? Kung may request kamo sa Bombo Music Festival songs, by the way mga kabombo, no, padala na kamo kay aton ina nga ipaambit diri, no. Si Ma'am Abigail may ara ikaw sang paborito nga mga bahanon sa Bombo Music Festival, no. Si Ma'am Susan, si Ivan, si Ma'am Juvie. Ma'am Juvie, what's your favorite sa aton nga playlist sa aton sa Bombo Music Festival, no? Ang
kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines, no? We have our own soundtrack, no? Aton giniya soundtrack kay aton man niya nga kaugalingon nga paindis-indis, the competition of the beautiful compositions of beautiful songs, no? Si Ma'am Isabel Cantila. Ma'am Isabel, may ara ka sang kahapon lamang. Abi i-share diri ho, agud nga maano naton ano ni gani makuhaan sang leksyon kay inspirasyon. I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede? Ate, sige. Pwede man isulat pinaagi sa yellow pad, no? Isulat ang inyo sila dira nga mga kasaysayan pinaagi sa yellow pad kag ipadala, no, sa koreo. I-address sa kahapon lamang program. Care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ate, sige. Sa pagbukas ng aton si palatuntunan mga kabombo, ariho ang isa man sa mga most requested songs. One of the most requested songs sa aton sini nga Bombo Music Festival. Kay kadamo diri ang makarelate, no? Ang ambahanon ngayon ni ginatiguluhan LDR, Long Distance Relationship. Kaprodukto ini sang Bombo Music Festival 2020. Ini ang gin-compose kag gin-interpret ni Jose L.G. Fuentes, mga kabombo. Kag, mind you, ang ining bahanon nangin second runner-up during that grand performance night sa Bombo Music Festival 2020. Second runner-up. Kag, syempre pa, ang nag-compose, nag-amba, siya man ang interpreter, nangin best interpreter, mga kabombo, no? Si Sir Jose L.G. Fuentes, amo ang second runner-up, ay siniging compose ng bahanon LDR, kag ini siya, amo man ang naging best interpreter. Abi lang tuon naton kung paano, kung nga ang naging best interpreter gud siya, kag ano siya ka nami mag-interpret siya sining bahanon. Let's watch this, mga kabombo, ang aton sining pagdulong sa inyo sang sining opening song naton, ang ambahanon nga ginatiguluhan LDR during that grand performance night sang Bombo Music Festival. LDR, Long Distance Relationship. Para po ito sa lahat ng mga taong totoong nagmamahalan despite na malayo sila sa isa't isa, pero patuloy silang nagmamahalan. Naisulat ko po ang kantang ito based on my personal experience at idedicate ko po ito sa lahat ng mga tao ngayon na nasa relationship na LDR. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibati apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako.
I miss you more. Mauy gibalik-balik, wa nay kan anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gigilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, diligid ka bayran o dollar. Bisagod sa obiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay di sa layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andang paabot hantod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingon. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. LDR, mga kabombo, no? LDR, ang second runner-up sa Bombo Music Festival 2020. Kag si Sir LG, Jose LG Fuentes, mga kabombo, no? Nga isa ka freelance ini siya, no? Isa ini siya ka freelance singer-songwriter, mga kabombo, no? Taga Cebu. That is why nga siningang bahanon ti Visaya, no? Cebuano, kag si Sir LG Jose LG Fuentes, no? Freelance at the same time, music producer, kag music school teacher ini siya, no? Sa St. Nino Mactan Montessori School, mga kabombo, no? Ang LDR nga among aton si ginapabugalged, second runner-up sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. It is a song, no, of two lovers. Sino da makarelate? It is a song of two lovers who are in a long-distance relationship. And it speaks about the feelings of that someone who keep his or her love even when they are far away. Amo na iya ang paghigugma, mga kabombo, no? Nabisan layo ay kamo, no? Bisan ano pa ka sa inyo kalayo ay, ang importante da iya nagahigugmaanay kamo, no? Dra matakos kung hasta diin gid kamo. Seas apart, no? Grabe nga paghigugmaanay. Dra matakos, it's either magnobyuhanay or magnobyahanay pa lamang kamo, no? Daw talaksan siya kung hasta diin gid kamo ang inyo siniya nga loyalty, no? Ang inyo sini nga paghigugma. Akon magkit-anay na kag magbalik na ang magkilit-anay na kamo nga duha abi, no? Ang lalaki abi ato sa abroad nagbalik na
kag nagahulat diri iya sini iya nga girlfriend, no? Vice versa, or diin kamo abi makakit-anay kamo sa gihapon yara sinipulso, no, ang paghigugmaanay wala sang may kinalain kag wala sang may traidor bala, no? Wala sang may tiko ang iya sini nga bana sa gihapon kamo gihapon ang palanggaanay, no? Wala sang may nagluib sa inyo sini nga duwa kag para sa akon amo na siya ang matudtuon nga paghigugmaanay, no? Despite of the seas apart, no? Apisar nga layuay kamo, apisar nga LDR kamo, no, klase sa relasyon nga layuay, pero ang inyo sini nga honesty. Okay, isang honesty budlay nimo, no? Sa ambahanon pa, honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty. So, amo yato mga kabombo, no? Ang ambahanon nga LDR, ginapabugal tagid. Second runner-up sa Bombo Music Festival 2020. And this song is very personal para sa kay Sir Jose L.G. Fuentes. Kay iya inigin sulat kundi ang Bombo Music Festival 2020. A year ago that time, no? So, Butchilingon 2019, ang iya sini nga girlfriend nagpadulong sa Dubai. Pero ti ila na pamatud-an, ang ila sa paghigugmaanay sa gihapon, putli kang nagapabilin despite nga LDR ini sila, no? Kanambi kay kada ambahano na diri nga ginapabati naton sa Bombo Music Festival, mga kabombo, no? Mga true to life stories ini matudtod nga kasaysayan sa ila sini iya kabuhi, labi na gid sa ila sini paghigugma. Ginahimuan nila iya mga kabombo sang lyrics, ginahimuan sa melody, ginpaambit sa aton sini iya nga competition via Bombo Music Festival. Di kundi nagdalalaog. Di ko kamo mayara man dila sa mga kasaysayan, parte sa gugma, be it masakit man o kung puno sang kalipay, aber himo iina sang mga kabombo, himo iina ninyo sang lyrics kag butangan sa melody, i-arrange sang maayo kag hulat-hulato naton ang masunod naman iya nga Bombo Music Festival competition, no, mga kabombo, para nga may tsansa kamo nga everyday diri sa kahapon lamang kag sa Star FM, mga kabombo, aton sini counterpart sa FM band, mabatian ang inyo sini composition, mabatian ang inyo sini nga gin-compose nga bahanon, tiyamakon mo na, no? And that's gonna be forever. Samtang buhi ang Bombo Radio, kag kamo ara man dira, forever na naiya. Grabe nga media mileage, no? Grabe nga oportunidad, mga kabombo, nga i-play ina, no? Every day, no? Diri sa kahapon lamang, kag sa Star FM. Why not, no? Abe, ano ka mo dira? Compose na ka mo dira. Okay? Kataho mabaya sang mensahe, no? Sa nasiling ko na sang LDR. Huna-huna, naglupad, mura ko og gituboy sa panganod. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw gyud naningkamot nga mag-istorya ta kada minuto. Grabe ning LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, nag-inosara ka nga love nako, no? Nag-inosara ka nga love nako, no? Mga bula-bulatik istorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wanay kan anay walanay pahuway, wanay uliyay, never mind kay kiligman. Grabe ang LDR, mga kabombo, no?
So kung may ara ka mo sang request dira, no? From our playlist sa Bombo Music Festival. Aber padala na kamo dira mga kabombo, no? Request kamo kay aton ina nga ipabati sa inyo mga kabombo. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan ang imong pagtawag samtang naglakaw ga katawa kay gikiligman ngisi abot sa dunggan. O si baby budikdik ko makaintindigid nimo. Sa kay Sir Glenn, tudloan mo ko karon Sir Glenn ha, Papa Bebe, tudloan mo ko sang kung ano ang buot silingon sini. Although ngati gets naton ang mensahe sang LDR mga kabombo. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, sa aton sini mga pinalangga nga matagpalawati sa aton si Masuki, magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom, no? Magabuya ako anay sa pila ka mga commercials sa aton pagpanumbalik. Aton iga-recall ang natabo, no, sa itong mga 42 katuig na nakaligad. Ang matutun nga kasaysayan sa aton sini nga Philippine history, sa aton sini nga Today in History. Wala labot subong adlaw mga kabombo, no? We are celebrating Earth Day. Okay? May ara man gani nga International Mother Earth Day, no? Duha na siya kabilog ang World Earth Day kag International Mother Earth Day mga kabombo. Subong nga adlaw, no? Kay ina sa aga magin paambit na kita nga special feature, no? Kagkaron sa gabi iga-replay ina sa Zona Libre upos kay Bombo Fonses Pino. Pero sa aton siniya nga kahapon lamang Today in History, aton dumdumon isa ka indi gid malipatan. Labi na gid naton nga mga Bacoleños kag mga Negrense. 42 years ago, ano ang natabo? It was a tragedy. April 22, may nadumduman ka mo? Aton ina panumbalikan. Upod na sa aton si kasaysayan, true to life story sa aton si main menu, iga dulong ko ina sa inyo. Pagkatapos, ginlamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon din inyo alagad, no? Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, good afternoon lang dira ho sa aton siniiyang nga mga avid listeners gid, no? Nga nagapahuway-huway. Baw, ara dayon ang request ni Carl Kenneth Cañete, ang aton sini nga avid listener gid, no? Carl Kenneth Cañete. Siling ni Carl, Bombo Jazz kabuhi sang kabuhi ko ni Dante Beryong. Among akon sini nga i-request. Palihog lang greet sa mga pumluyo sang barangay San Jose, Ibi Magalona. O, sige. Salamat gid, no? Sa kay Carl Kenneth Cañete. Kabuhi sang kabuhi ko. Isa ina sa aton sa mga favorite nga produkto sa Bombo Music Festival. In fact, amo ina ang aton sinipila ka mga drama diri bala, no? Soundtrack mismo sang aton sinimatahom nga mga drama diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Si Chito Jocades. Good afternoon sa imo, Chito. Salamat gid for watching always and listening
no? Good afternoon dira, no? Sa Tantangan, South Cotabato. Si Chito, taga Tantangan, South Cotabato. Pero may pamilya na siya diriguro sa may ato, no? Chito. Dina Torrecampo Petalino. Good afternoon, Miss Jazz. Pag-greet kay Madam Heidi, no? Pag-greet sa kay Madam, sa kay Heidi, Leia, si Maru, Ninin, si Rosalie, si Rosing, gapamati gid sila subong. Rosing, hello! Kadamo gid sila nagapinamati subong ho. Ang aton sining international Bombo International Correspondent sa kay GG, no? Good afternoon sa imo GG Padilla Casa Vergara. Siling yamayng hapon, DYWB Bombo Radyo Bacolod. Good afternoon sa imo Miss Jazz. G, thank you so much. Salamat gid. Watching live in Hong Kong. GG, ang aton sining Bombo International Correspondent dira sa may Hong Kong. GG Padilla Casa Vergara. Miss Jazz, please greet no sanday Madam Maru, Ninin, Leia, Rosing, Heidi, Rosalie. Sige. Ari na sila ho. Shout out man Miss Jazz sa Team Ilonggo nga mga hikers diri sa may Hong Kong. Sanday Lori Picasis, Jose Sancho, Annabel Nojas, Joneline Daguro, kag ang amon siniya supporters dira sa may Caserta, Italy, no? Sanday Abeth Urbino Serdania. Happy tuning in and happy Earth Day sa tanan-tanan, no? Halin sa kay GG Padilla Casa Vergara, no? Dira sa may Barangay Singkang Airport sa Family Vergara. Good afternoon. Halin sa kay GG. Si Lou Ray, good afternoon. Lou Ray, ginatag yung mga si GG, no? Inopdanay gid sinaguro ni sa may sa may Hong Kong, hindi pagpalipati GG si Juvie Dairo Jacona nga taga pasan mo sang tubig. Sige. Salamat gid, no? Mga gini naton, mga suki gini naton nga mga Ilonggo nga ara subong sa may Hong Kong, no? Basta namian gid ko sang Ilonggo, Miss Jazz, Ilonggo Music Festival nga amo na ang nangin Bombo Music Festival. Ang ako niya na namian, Miss Jazz, this is goodbye. Amo na, no? Is this goodbye? I hate to say. Muna yang kay GG nga paborito. Siya Miss Jazz do nalipat na ko ni. Sige ipatukar ta na buwas, no? Dedicated especially for you, GG Padilla Casa Vergara. Yari anay ho, sa aton sini nga kahapon lamang today in history, matudtuod nga kahapon lamang. Matudtuod nga istorya, no, sa pila ka pinanid sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas. Kung may dalalag ko, syempre, ginadulong madiri naton sa inyo, wala labot subong abi, no, nga Earth Day, mga kabombo, no, wala labot sang Earth Day, may ara pagid, no, ang Earth Day iyan aka UNESCO, sabay naman niya sang UN, kag ang International Mother Earth Day, amo pagid ni iyan naman iya ka UN General Assembly, mga kabombo, no? Wala labot sa Earth Day, dungan man subong April 22 man ang International Mother Earth Day. Iniyagin ang Earth Day no ginsuguran sa tungod 1969 pero ginsuguran ang celebration sa 1970, mga kabombo, no? Pero ang International Mother Earth Day gin-establish ni sa 2009 lang, mga kabombo, no? Gin-introduce ni para sa pag-amlig man sa aton sini iyang Mother Earth, no? Ang aton sini nga Mother Earth kadungan man sa Earth Day subong. Amo-amo man lang ang ini nga celebration. Ari anay ho, hindi ni naton malipatan. Isa ka dako-dako nga trahedya nga natabo, nga nag-apekto sa aton si kabuhi, labi na gid sa mga Bacolodnon, kag sa kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, pati na gani sa aton si kaiping nga probinsya, no, ang Iloilo, mga kabombo, no? Kay sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Abril 22, sa tuig 1980, no? Sa kay Bombolito, pagayon may ara kita dira Bombolits nga graphics. Mga 42 katuig na nakaligad,
That was April 22 of 1980, 42 years ago, natabo ang hindi malipatan nga hitabo. Labi na gid sa bahin naton nga mga Bacolenios kang Negrense. Sa natabo ang MV Don Juan tragedy. Sino makadumdum? Sino ang may pamilya? Sino ang nangin survivor? Abe, pariser ka mo diri? Sang amo nga trahedya sa kadagatan, no? Ang Don Juan tragedy, MV Don Juan tragedy, nga nag-utas sang mas sobra 100 ka mga pasahero, no? Mga 136 tanan ka mga pasahero ang nagkalamatay. That was April 22 of 1980 sang ang maritime vessel sang shipping line nga Negros Navigation, no, NN, mga kabombo. Kag luxury liner ini, no? Ang ginasakyan ini sa mga manggaranon, no? Luxury liner nga mo ini ang MV Don Juan. That time bound for Bacolod, halin sa Manila, no, ang yasini nga pagpanakayon. Natabo ang hindi malipatan nga hitabo. Sang ang MV Don Juan kag ining PNCC tanker nga Mount Tacloban ay nagbungguanay sa kalapad-lapad mga kabombo sang kadagatan. May traffic man nga gakatabo. Wala labot sa kahanginan, amo man ina, no? Kaya may ara sila rota nga amo na ang dapat nga agyan. Di sa kalapad-lapad, nagbungguanay. It was a sad and tragic collision, no? Nag-collide ining duha ang MV Don Juan kag ang tanker, no? Ang PNCC oil tanker nga Mount Tacloban dira sa may Tabla Strait sa Mindoro, no? Makalipas lamang ang malapit 15 ka minutos, nalunod na gilayon kag nagsarurot paidalom ang barko nga Don Juan. 20 nautical miles to 37 kilometers sa Maestre de Campo Island sa Oriental, Mindoro, mga kabombo. The vessel sank to a depth of 1,800 feet. Kag sa madumduman, nga mayara sa masobra 800 ka mga pasero ang nagasakay. Kag ti amo to sa uli may nagkalamising kag ginkabig na lang. At ti wala na gid sang may nakitaan, ti amo to gin-add na lang sa mga nagkalamatay, mga kabombo, no? Ang ini nga insidente sa tubig, sa kadagatan, no? It was a maritime disaster that we Ilonggos in Negros and even Iloilo can't forget. Ti subong 42 years ago na ini mga kabombo, 42 ka tuig na nakaligad, pero sa gapon preska pa sa tanan. Kag amo ini ang ginsuguran, o kay naghibi gid. It was a whipping day. Damo gid ang naghilibi, mga kabombo. May ara gani kilala ko, close gid sa akon. Kilala ko gid. Ang iya sini nga pamilya, siya na lang diyang bilin. Ang iya sini nga whole family, nanay, tatay, mga utod, lunsay tanan, nagkalalunod, nagkalamatay sa MV Don Juan tragedy, no? 42 years ago, mga kabombo. Kag amo ini ang ginsuguran kay naghibi ang bugos nga syudad sang Bacolod, kabugosan nga probinsya sa Negros Occidental. Kalakip na mga katupad kay may mga kilala, may mga paryente nga nagkalalunod man, nagkalalumos, mga kabombo, no? Ang syudad sang Bacolod di apektado gidto. Diri nagsugod ang concept kun nga mayara sang Mascara Festival. Kay luyag sang mga Bacolod noon, ilabi na gid sang mga nagapamuno sadto ang nag-conceptualize sa sining Mascara Festival. Luyag niya nga tabunan ang nagahibi nga itsura sa mga Bacolod noons tuga sang MV Don Juan tragedy. Buslan sang maskara nga nagayuhom kag malipayon. Para nga i-usher ang mga pumuluyong Bacolod noon kag Negros Occidental nga maka-move on. That is why, amo ini, this incident later served as an inspiration for the grandiose
Mascara Festival of the City of Bacolod. Para matamat nga malimtan, no, ang kasubo kasakit nga natabo sa tong 42 ka tuig na ang nakaligad, mga kabombo. Grabe, no? Ang mga casualties adto nga adlaw ginisip lang 18 kabilog, more than. Kag ang nagkalamising that time mga sobra 115. So amo na ang rason ko nga ang grabe gid, no, ang ining terrible thing and happening nga hindi gid malipatan tubtub subong, labi na gid sa mga pamilya nga apektado, nga ang mga pamilya, miyembro ng pamilya nadala dito, mga kabombo, no? It was April 22 of 1980, 42 years ago. Naghalin to mga alas 10:30 ang takna sa gabi. Kag ang mga pamilya diri pagkaaga ti ara na nagahulat ang mga pamilya magasugat sa among nga adlaw Abril 22. Sa ulihi ang excitement nga makita ng mga pamilya dirao sa port, mga kabombo, ang pagsugat, ang nagasugat nga excited kag nagayuhom-yuhom. Sa ulihi mabatian nga naghinibi, dululungan nga naghinibi ang mga banantay nga mga miyembros ng pamilya, mga friends kag nagahulat sa mga pasahero nga magaabot kuntani. At least may ara man niya nga madamo man ang nagkala ang naluwas, mga kabombo. Ang MV Don Juan naghalin dito sa Manila North Harbor, no, kag at least mga 1,000 or more than 800 ka mga pasahero, ka mga alas 10:30 ang takna sang gabi sadto naghalin ini sa Pier number 2 sa Manila North Harbor, no? Ginisa-isa ka anuman ka miyembro ng pamilya ang yasin iya nga kahapon lamang. Rason man ko nga ang ti madayday naton ang ini nga hitabo, mga kabombo, 42 years ago. Ang MV Don Juan Tragedy. Philippine Standard Time, 48 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Si Sir Reynaldo Rojo, nagalantaw man via our YouTube channel. Don't forget sa aton sining YouTube channel, don't forget nga mag-like, subscribe, and share, no? Kag i-click nyo da ang notification bell below para nga anytime may ara kita sa live streaming, mga programa sa Bombo Radio, ma-notify ka mo. Kag hindi ninyo malipatan nga amo ni gali ang mga paborito ko, amo ni oras, i-notify ka mo. Makalantaw ka mo dayon. No, sa aton siniya nga live audio streaming, no, dira sa may or sa aton siniya nga YouTube channel, no, makalantaw ka mo, ka maka-enjoy sa aton siniya nga mga palatuntunan. Without much ado, mga kabombo, yari na ang aton siniya paborito gid, ang aton sini nga main menu, ang inyo mga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon nagapakilala gid lamang sa kay Cesar. Si Cesar is 49 years old sang Banwa sang Hinigaran, no? Ang kasaysayan ni Cesar iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz.
Dear Miss Jazz, mayang hapon sa imo kag sa mga tagpalamati, sa imo pala tuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Cesar, nagaparuigon sang 49 anyos. Diri ako Miss Jazz nagapuyo sa Banwa sa Hinigaran. Kag isa ako sa mga avid listeners sang Bombo Radio na binigid sa inyo sini nga mga matahom nga mga drama. Kay nagakalingaw gid ako ang akon sini nga lola, si Lola Susan, ang isa gid sa mga avid listeners sang Bombo Radio Bacolod, ang inyo sini nga mga drama. Miss Jazz, nagsulat ako kay Luyag Kuman nga ipaambit ang akon siniiya nga kasaysayan. Tawagan lamang ako sa kay Cesar, 49 years old sang Banwa sa Hinigaran. Angot ini Miss Jazz sa akon sinisad to nga nangin karelasyon. Nga amo ang iloy sa akon sini nga anak ngayari sa akon sini nga luyo. Masakit Miss Jazz, pero ti nangin kabahin ini sa akon sini iya nga kahapon lamang. Sa prangka nga sugilanon, sa tuman ka lawig na nga panahon nga nagseparar kami, nabugras ang amon sini iya nga relasyon, ang amon sini nga pagpalanggaanay, nga nagdulot gid, nagbunga sa isa ka matahom nga bata nga babayi. Apisan nga madugay na ato Miss Jazz, sa gihapon, padayon nga nagapabilin ini sa akon siniiya nga tagipusoon. Kag apisan nga madamo sa mga panahon nga nangin masakit ini nga eksperyensya para sa akon. Pero hindi ko gid malipatan nga once nagbatsyag ako kag naghigugma sa isa ka babae. Sa edad ko karon Miss Jazz nga 49 anyos, matapos nga nag-break kami sang iloy sang akon sing bata, kayari diri sa akon luyo. Wala naging ko Miss Jazz, nagtiaw-tiaw pa sa patag sang paghigugma. Kay daw para sa akon niya Miss Jazz daw na dudla ako sang mga nagkalanabo sadto sa amon. Abi mo Miss Jazz, suguran ko ang akon si kasaysayan. Sa tung time nga nakilala ko ni ang matahom nga linay. Diri man din siya Miss Jazz, ano man siya, Hinigaranon man siya. O galing kay nagdako siya dito sa iya nga pamilya, sa iya nga lola kag lolo sa Manila. Subot silingon Manila girl ini siya Miss Jazz, ang akon siniya nga nangin kahagugma sadto. So sa una ko ni siya nakitaan Miss Jazz, it was love at first sight. Balaan mo Miss Jazz, medyo seryoso gid ako yung nga klase sang tawo. Kag wala ako yung nagadaso-daso sa patag sang paghigugma sadto. Amo na ganing rason nga isahanon lang. Isa lang ining parte sang dako nga parte sa akon tagipusoon nga gindulot ko or tugyan ko sa isa lamang ka babayi. Amo na ko nga hindi ko gid ini malipatan ang akong si kahapon lamang. Sa nagkit-anay kami to Miss Jazz, kag pinaagi man sa amon si Tupad Balay, ang amon si Tupad Balay ti kabalo man siya bala Miss Jazz kun ano ko nga klase sang lalaki. Although nga ti medyo bataon pa man kami to, pero gintugpo niya kami. Ginpakilala niya kami sang amo nga babayi, kag bangod kay ti daw na batyagan mablas ang Tupad Balay kuning nga lalaki nga ti suod ko man nga abyan nga daw type ko man ang amo nga babayi, gintugpo niya kami Miss Jazz. Humalin sadto ti masami na kami nagakit-anay. Una-una hindi pa kuya luyag nga entrahan sa kun anuman ang nasugura namon Miss Jazz, kay para sa ako niya ti ang amon si pag-abyanay amo ang importante sa tanan. Yes, nagwapahan gid ako sa iya. Yes, may special feeling ako sa iya samtang nga naglakat ang panahon. Pero wala gid ako Miss Jazz
nagdali-dali. Kay sa prangka nga sugilanon, sang time nga daw naglanog na, nga daw may special something nga nagakatabo sa among nga babayi, pero wala pa ko to yung mesjas sa kapangaluyag. Nakalabot sa igdulungog sa iya sini nga pamilya. Stricto ang iya sini maginikanan, diri sa may nigaran mesjas, may yara sila sang, may ara sila sang sarang-sarang nga klase sang pamilya. So pagkahibalo sang mga ginikanan, daw ginatugpo kami, kag daw ginasunlog kami, knowing man mesjas nga ti imol man ang kami ya. Imol pero disente man ang amon si pamilya, nagapalanggaanay man kami nga tatlo ka mag-ululutod, akon si magginikanan sadto, nga buhi pa sila mesjas, palangga gid kami. So amon siniya ginapabugal, hindi ang manggad, kundi ang pagpalanggaanay, ang respeto sa isa ka isa bilang pamilya. So pagkaibalo nila mesjas nga amo lang ni ako, kag si nanay ko, kag si tatay ko, wala abiyas ang ipabugal dito na mesjas. Kagin hugtan nila ang akon siniiya nga friend palang sadto. Akon pwede, hindi na kami makakitanay. Tuman pa ka temprano mesjas, nga wala pa ko gani nakapangaluyag. Pero pagkaibalo nila nga daw ginatugpo kami kag ginasunlog-sunlog. Kaya akon si tupad balay nga lalaki nga abyan ko man, ti amo na mesjas ang rason ko nga ang naglanog to kay bangod man sa iya. Bisan wala pa ko gani ang nakapangaluyag. Ti amo na to yagin niya na gin sunlog na niya kami abi mesjas. So sang nag-abot sa idulungog sang pamilya, binagid sa mga ginikanan nga tuman ka strikto kamay sarang, gindilian na nilang ang akon siniiha nga sang uli nang ginobya ko gid. Amo na bala mesjas nga mapunggan mo lang tanan, hindi lang ang ginabatsyag nga gugma. Dito mesjas bangod sa amo nga hitabo, na challenge ako. Bira-birahan ko na gid gani ya pangaluyag. Wala ko that time nangaluyag sang wala pa kami iyagin, wala pa gindilian ang akon siniiya nga special girl. Didto sa amo to nga panahon nangita ako sang tsansa, nakakitanay kami kag didto ako nagpa butsyag sang akon siniiya nga madugay na nga ginabatsyag. Nakibot kid ako mesjas sang amo to nga adlaw nga kung sa diin daw ginasekreto pabala kag di syempre jutay nga panahon nga makakitanay kamo, yung dali-dali kong akon sinipagpabutsyag sa akon nga gugma, nakibot ko mesjas nga dali-dali man. Kagin sabat ako dayon sang amo nga babae. O kaisa mesjas grabe ang excitement mo bala no, kung ara bala nga daw ginadilian kamo, ang ginadumili sa imo kaangay sang pagkaon, sakto gina no, kung ginadili sa imo nga pagkaon do amo pag ginagani ang nalimitan mo nga kanon. Ti amo to mesjas, nangin kami na sang akon sini nga special girl. Sa prangka nga sugilanon mesjas, medyo kilala inang babayi, ang pamilya sang babayi sa amon sini nga banwa nga may sarang-sarang. Kag sa amo man to nga panahon nga sang nagbalik siya diri kay dagdako na siya sa lolo kag lola niya sa Manila. Sa tion gani mesjas sa Santa Cruzan, ido artista na siya ya. Kay siya ginaya ang nagauyat sang papel nga Reyna Elena diri sa among lugar sa Hinigaran. Tagsa ka may hiwaton nga Santa Cruzan mesjas. Didto sa uli nagkitanay kami, madamo gani mesjas ang daw nahisa sa amon sa ibaluan man nga nangin kami, nangin extra ang amon sa pagpalanggaanay para sa mga publiko nga nagalantaw. Madamo ang nakabatsyag sang pagkahisa, Miss Jazz. Porque of all kuno nga ako gid. Kay damo man nga mga lalaki nga nagapangaluyag sa amo nga babayi nga nangin nobya ko sa ulihi. Di nagpromisa kami sa isa kag isa, Miss Jazz, nga hindi kami iya magbatsyag sang katalaw
Kaya as long as we love each other, amo to Miss Just na uyugid ang amo nga pamilya sang akon sini nga nobya. Bisan ang akon si gani amay kag iloy nag-ano gid sa akon, nag-istorya sila sa akon, ginprangka ko nila. Kakon hawot-hawot man lang imo sini iya nga ginabatsyag kag hindi ka pa ready sa sini nga babae, buhiina na. Kay basi hasta ang aton si bugos sa pamilya mangin magarot na. Sa amo to nga panahon, Miss Just, grabe na mo. May mabatian ka na ba nga hindi manami, especially sa pamilya sang akon si girlfriend. Ang daw pagtami-tami bala sa amon, hindi gusto ang akon sining mga ginikanan. Pero bangod kayo nagapalanggaanay kami. Tubtub nag-abot sa punto, Miss Jazz, nga ti bangod kay palangga na mo isa ka isa, natabo kami. Bisan wala kami iya, nagpakasal. Ginbunag niya ang amon sining nga first baby. Sa amo to nga panahon, Miss Jazz, daw gin-disown na siya sa iya sining nga pamilya. Amo man to nga panahon, Miss Jazz, nga ang akon si maginikanan, ahay apektado man, nagbalatian to sila, Miss Jazz. Isa-isa sila nga nagbiya sa sining nga kalibutan. Ti wala na ko ba na, Miss Jazz, ang pagasaligan. Pati nga akon si nga nobya, nag-upod gid kami, Miss Jazz. Apisa nga ginsikway to siya sa iya maginikanan. Pero bangod kay gusto gid sang akon si nga nobya, ang iloy sang akon si bata, nga matagan sang maayo nga basdamlag, ilabi na gid ang edukasyon ng amon sini nga bata nga babayi. Inistorya niya ang iya si maginikanan, likom sa akon ihibalo, Miss Jazz. Nagpakikita siya liwat sa iya maginikanan nga nag-disown na sa iya, nga nag-sikway na sa iya nga ila bata. Dito, Miss Jazz, inistorya niya. Willing siya nga magbiya sa akon kag sa amon bata. Basta importante, sagoron kag paeskwelahon, hatagan sang maayo nga basdamlag ang ila sini nga apo, ang amon sini bali nga bata sa akon nobya. Dito ko, Miss Jazz, na tingala nga antes pa man nga nadula, nabugras ang amon sini relasyon sang amon nga babayi, ang iloy sa akon bata. Napalangga ko gid. Tingala ko man nga daw naglain ang iya sini nga paminatasan. Nangita lang siya, Miss Jazz, ang pamaagi gali nga maglasay ako sa iya. Uli ko na lang ni Miss Jazz na ibaluan. Naghimo siya sa mga butang nga sa uligan, Miss Jazz, sa kibot ko kay hindi gini siya yaya iya sinibatasan. Ang masakit pa, Miss Jazz, kay ginambalan niya ako isa ka adlaw antes pa man siya nga naglaya sa balay. Ginambalan niya ako nga wala na siya sang luyag sa akon. Abi mo, Miss Jazz, naghibig ko to kay singko anong natabo. Nga ang siling ko, you're just trying or gahimo-himo ka lang sang istorya. Hindi ko magpati nga wala na siya, Miss Jazz, luyag sa akon. Pero gintindugan niya gid. Kag pagkadason nga adlaw naglaya siya. Ay suno pa sa iya, hindi niya ko palangga, may ginapalangga na siya nga iban na lalaki. Tiyan mo to, Miss Jazz, doon naging kayasan ako, nakibot ako, naglalain gid ko, Miss Jazz. Amo nang rason ko nga sa subong wala gid kuya nagtiaw-tiaw sa isa pagid ka klase sa relasyon kay siling ko nadudla na ko sa una ko nga relasyon natuman gid ang kasakit na nagdulot sa akon. Abi mo, Miss Jazz, ulihi ko lang na ibaluan nga amo galito ka sanggin istorya nako sang manog ano na to balang amo si bata kay ginbilin niyang bata gin pabayan niyang bata kay hindi man siya gali gusto nga amo ning matabo sa amon nga mahulan gid kuya 100%. Sila nga ginbilin niya lang ang bata para kuno nga may inspirasyon man ako. Ang importante nga mapaeskwela ang ila sini nga o kun ang amon sini nga bata ang ila si mga apo sa iya sini iya nga maginikanan sa
nagakaigo nga panahon. Kaya mo to, Miss Jazz, grabe gina epekto sini sa akon. Isa mga tuod ako kalalaki, pero grabe ang akon sini nga paghibi. O galing kay ti bangod ara sa akon ang bata ginbilin niya sa akon. Amo ni ang akon si source of inspiration nga magbangon nga magpakabakod. Sang time na nga manug-eskwela na ang amon sini nga bata, didto na, sanggin patawag ako sa amang ginikanan. Didto ko man ay baluan, kagin palakat nila sa abroad ang ila sini nga bata, ang akon si pinalangga nga special girl sa akon kabuhi, kag ang iloy sa akon si bata. Ginistorya nila sa akon, Miss Jazz, nga agod nga mangin matawhay lamang. Kag hindi na ako pag hilabtan sang ila sini nga pamilya. Grabe gin, Miss Jazz, ang paghilabot nila sa amon mo. To the point kani nga daw ikidnapon ang akon sini nga bata. Di pagkabati to sang asawa kuya o ginakabi ko na ganing asawa, iloy sa akong bata. Nangita siya pamaagi nga mangin matawhay ang matabo. Ginbayaan niya ako pero ginbili niyang bata. Pero ginistorya ang mga ginikanan nga sila ang magagasto sa edukasyon sa amon sini nga anak. Kaya hindi nila pagpabayaan. Financially, Miss Jazz. Dito, Miss Jazz, daw hindi ako magpasugot. Naglalain pagid ko. Kaya amo na gali ang rason. Nag-istoryahan na imang kami sang iloy sang akong sini nga bata. Pero human na ang yan sini nga desisyon. Para kuno sa ikaayo namon, Miss Jazz, kaya ang mga ginikanan niya, grabe gid. To the point nga ginsikway gid siya gani. Para kuno sa kalinong sang tanan, amuni ang yagin himo. Miss Jazz, daw hindi ko magpati. Pero wala ako sa may mahimo, kay wala man ako sadto sa ikasarang nga paeskulahon ng amon si bata. Ginbaton ko, ang ila sini nahimo nga deal, nga mabalik ang akon sini iya nga pinalangga nga karelasyon sa ila. Kagimpadala nila sa abroad, Miss Jazz, ang bilang kabaylo, amo ang pagbulig sa amon sini iya nga bata. Nga mapaeskwela, kag hatagan sa maayo na klase sang pagpangabuhi. Ginbaton ko na lang, Miss Jazz, for the sake sa akon sini bata. Kaya wala naman ko maginikanan. Ang mga utod ko, lunsay man kami ang nagahikahos man sa amon pagpangabuhi. So malipot nga pulong, Miss Jazz, amon nang natabo. Kag pasalamat man ko kay ara si lolo kag si lola niya. Nagdako siya nga wala gid siya tuod sang kabudlayan. Kay ang financial support ara kag nagabalik-balik man siya. Ginakuha siya sa iya sini nga lolo kag lola. Kung sa pa bala, Miss Jazz, nag-giveaway na lang gid ako. Kaya amo man ginimo sa akon sini iya nga kinakabig nga asawa ang iloy sa akon bata. Well, ang akon sini na ulihi nga nabatian nga ang akon sini iya nga ang iloy sa akon sini nga bata. Miss Jazz, masakit man pero dito siya sa abroad. Natapikan siya sang isa kabalatian nga nagtaliwan gid siya, Miss Jazz. Napatay to ang iloy sa akon si bata. Amo pagid na pagkabati ko, Miss Jazz, nga wala to siya wala siya sang pariho kami, wala kami nagpangita sa iban pagid nga relationship, abi, wala kami wala siya sang nobyo. Ako, Miss Jazz, wala man ko nagnobya. Ugaling kay amo na ang pinakamasakit sa tanan kay bangod sa balatian, nagtaliwan siya dito sa abroad. Nakuntani, nag-hope ako, Miss Jazz, sa ngalan sa amo si bata. Gusto ko sila nga makakitanay personal. Unfortunately, Miss Jazz, wala gid sila nakakitanay. Kaya amo man na gusto sang lola kag lolo niya. At kung makagraduate siya, paapason to siya sa iya sini nga iloy, dito nagatrabaho kag dito na naga-estar. Pero abi mo, Miss Jazz, siguro amo naman to ang panahon nga kakinanglan maka-move on na ako. So sa subong, wala pagid ko Miss Jazz ang iban nga naluyagan nga babae
Importante nga akong si bata. Kag maayo man iya siniya nga pagdako. Di mas just pasalamat ako nga bisan amo ining akong si masakit nga kasaysayan sa patag sang paghigugma. Pero sa gihapon, may ara ako ya sang ginakuhaan nga inspirasyon ang amo si nga bata. Bisan na ako si bata, ginistoryahan ko ni isa-isa kung ano ang natabo sa amon sa iya sini nga mama. Kahibi man na siya kung kaisa Miss Jazz, kay ti nakilala niyang mama niya through pictures na lang. Kay ti huben pa siya sa natabo sa amon sa akon sini iya nga inkabig special girl sa akon sini nga kabuhi. Sa karon Miss Jazz, ari kami diri, avid listeners gid kami isang Bombo Radyo. Kabay pa nga mabasahan mo ining akon si kasaysayan, makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon. Ang tagpadala, Cesar, 49 years old, sang Banwa sang Hinigaran. Cesar, salamat gid sa imo si matahong makasaysayan. Ahay, kasubo man no? Puti sige lang Sunod pagani sa imo ti bangod sa inyo sini nga bata. Bangod sa inyo sini nga pagpalangga. Sang imo sini iya, grabe man nga pagsakripisyo, mind you, no? Ang sakripisyo nga ginhimo sang iloy sang imo si bata, sang babae nga ginpalangga mo, grabe gid. Para lang gid nga sa kalinong nimo sa imo sini nga bata, sa inyo sini nga bata matagan sang buwas damlag, kalinong sang duha ka pamilya, ay siya yang nagsakripisyo. Kung nga aamo na, bangod sang paghigugma niya sa imo kung sa imo sini nga bata. Unfortunately, hasta lang dito yan sinikabuhi, the good memories, no? Kinanglan, dra mo na lang yan, hugot kada sa mga good memories ninyo nga duha, no? Para nga maka-move on ka. 49 sa lalaki, pwede pa. Pero sunod sa kay Cesar, wala naman siya sang plano. Cesar, salamat gid sa imo sini nga matahom nga kasaysayan, no? Sa patag sang pagigugma na sari ang aton sini iya nga nga eksperyensya, be it masakit man o kon malipayon. Importante da iya nga may mga bits and pieces kita nga makuha, no? Lessons in life. Amo na gani kun mayara kamo dira sang kasaysayan kaangay sini, ginaagda ko kamo. Aber ipadalaman, i-share, i-email sa aton sa email address, bombo_bacolod@bomboradio.info para nga makuhaan man naton seleksyon kay inspirasyon. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, yari anay aton sa words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Romans, chapter 12, verse 9. Dira nagasiling, parte man sa gugma, no? Nga gugma dapat sincero. Love must be sincere. Hate what is evil. Cling to what is good. Sa subong nga panahon, budlay, no? Ang ingat bala sang manggad, mga kabombo. Kung kaisang imo prinsipyo, nagalibagon, no? Ang imo sa prinsipyo, ginakalimtan mo na for the love of money. Money itself is not evil, but for the love of money, it is the root of all evil. Di naghambal diri Romans 12:9. Love must be sincere. Hate what is evil, cling to what is good. Subong ang tao nagakabulagan na bangod sang ginatuwag bala sang ingat sang manggad. Wala na sila nagadumdum nga ipadayunon ang ginatuwag bala nga good no ukon ang insakto bangod kay ti lain gid man no ang ingat sang kwarta. Pero let us always remember, no, kung diri sa kalibutan umalagi lamang kita diri pagkatapos na iyaya will be judged accordingly. Ipadayuno naton sa grasya sang Dios, no. Let us cling to what is good and hate to what is evil. Kaipangibabaw ang paghigugma. And the love must and should be sincere.
Lakitas ng panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagan sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1, sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani, halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang.
Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo
Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ano ba lang natabo? Nga naghalin kasi mo trabaho, haw? Paladam ko, abi ako mo. Nagdamgo ako, nga nakabunggo ang kotse ni boss. Tigin sugiran ko siya. Ang iya ginhimo, nagsakay lang siya sa taksi. Apang ang natabo, pagsakay sa taksi, sus, nadisgrasya ini. Ang driver lang napatay, kag nakaluwas siya. Sus, hindi hamak iya pagpasalamat sa akon mo. Uti nga, ginpahalin ka. Nagdamgo pagid ako eh. Nga, nadakpan sa siya asawa nga may kadidang. Amo na ginpahalin ako ni ma'am. Nagatulog lang ko kuno, kag wala nagatrabaho. Tawag mo ko, Kap? Oo, Tagoy. May hambalan kita. Parte sa ano na, Kap? Hambalan nato ng eleksyon. Uti, anong imo nasagap ka balita sa kampo ni Agripina? Wala niya sa Agripina, Kap. Nagpalapta ako sa balita nga may cancer na siya sa ovary. Sa sina, hindi na magboto ang mga tao sa iya. Kag siyempre, ikaw gihapon ang kapitan. Ati, mayo gid Tagoy. Oo, Kap Ikaw pa? Hindi ka man niya madikyo? Ano nang dikyo man? Disqualification charges. Hindi kaya, Kap, ma-disqualify. Kay man, wala ka man niya sala. Wala ka man niya sa listahan sa mga nagagamit droga. Bisan pustahan, ikaw gyapon na madaog bilang barangay kapitan sa barangay Munay. Abi mo, kung mag-amubala sina ang tunos ang panghambal mo, Tagoy, makapabakal gid ako sang beer kag sumsuman nga litson manok. Kag bilang premyo ko sa imo, hindi magprosper ang mga akusasyon ni Albina sa korte. Kapan-kapanon ko lang na.
Ina iya. Matan. Maayo nga balita, Matan. Ha? Anong mayo nga balita, Chotagoy? Nagdaog ka sa STL? Hindi May nagapang recruit dito sa pagkapulis. Ano, Chotagoy? May nagapang recruit sa pagkapulis? Oo. Kaging palista ko ikaw dito. Pero hindi ka pa pwede pasaron kay ti kinahanglan pa nga i-urine test ka mo. Urine test? Ano na ang urine test, Chotagoy man? Basi kon budlay na. Hindi na budlay Baw kahabol kasing utok mo, Matana. Mapulis ka na, hindi ka pa makaibalos ang urine test. Ang buot silingon sina, o si sao ng imuihi, man mabalaan dira kung nagagamit ka sang droga kung wala. Kung makapasar ka sa examination, kag klaro man ang imuihi, nga wala kang nagadrugs, pwede ka na dayon mabaton sa pagkapulis. Ay, amo gali, Chotagoy? Oo. Gani kayuhon mo Amo na ning tion, Matan. Amo na ini. Makabakal na kita sinesang karne kag litson perme. Mauntat na ta sang sagad sudan sa bukaw-bukaw. Kay kung sigihon naton kaon, basi kung matubuan pa ta sang himbes nga pula. Ateo, Chotagoy Kapos lang gali sina. Mangihi lang ko para gamiton sa urine test. Oo. Matuod huling? Oo, Tia Alvina. Si Matan makuha sang urine test para mabaton siya sa pagkapulis. Hindi na siya kapasar. Nga, Tia Alvina, haw? Kay ti, kaon lang ubraya mo. Tia Alvina, nagsiling si Chotagoy nga kung mabaton siya sa pagkapulis, mabakal na sila sang litson. Hindi na sila magkaon bukaw-bukaw. Ay, magadamo, panang bukol niya kung magsagad sa sangkaon sang baboy. Hindi amuhaw. Basi matuod kung mabaton sa pagkapulis si Matan. Kundi, maayuhan ang kabuhi ni Buklan. Manda ko ang sweldo sang pulis mo. Gindubli nga daan ni Digong. Hindi. Hindi ako magpasagot. Kinahanglan nga hasta lang sila sa bukaw-bukaw. Hindi ko yung maluyag nga malabawan ni Buklan. Maminsar ko sang pagi para nga hindi mabaton si Matan sa pagkapulis. Matuod ba lang makuha ka sang urine test para sa pagkapulis? Oh, Tia Alvina,
Buwas na ko makuha sang urine test. Ay ti, tuduan ta ka sang mga pagkaon. Inang dapat mo nga kaunon bala para makapasar ka sa imo nga urine test. Tapos malala ko no sila ni Tagoy, Chalvina. Mainom lang ko sang madama nga tubig. Ako ihi, ibutang ko lang sa garapon kag ihatag sa laboratory. Ay, Matan. Husto ina. Pero, may nahibalaan ako nga paagi. Para pala nga makaihi ka sang manami. Para makapasar ka. Ha? Ano ina nga pagi, Chalvina? Hatagan ko ikaw sang miracle elixir. Oh! Miracle elixir? Oo, Matan. Amoy inang nagapatay sa mikrobyo sa ihi mo. In other words, matinluan sini ang ihi mo, Matan. Makakwa ka sang result nga wala sang diferensya ang lawas mo kay ti clear ang ihi mo para bala nga sureball, how? Matuod, Chalvina? Ay, oo. Hatagan ko ikaw, buwas. Baw, salamat, gid Chalvina, ha? Kaayo, gid sa imo, ah? Huling, anong buhaton naton man? Agod piho nga hindi makapasar si Matan sa urine test? Ya, Chalvina, anong buhaton mo, haw? Higkuan ko ang ihi ni Matan, ah. Anong higkuan, Chay? Amo ni ho. Kung mangihi ang aton ido, ibutang mo sa garapon. Chalvina, basi kung gabaan kita sini. Okay lang kung gabaan kita huling, ah. Basta hindi lang niya mag-ayuhan si Buklan. Oh, Matan, aring miracle elixir, oh. Isimpon mo ni sa ihi mo, ha? Para magwa nga clear ang imo resulta. Salamat, gid Chalvina. Wala sang kaso, ah. Dungog sa aton barangay kung mabaton ka nga pulis, Matan. Baw, salamat, gid Chalvina. Tani, makita ni Tagoy kung ano ka kaayo. Kung daw ano kaayo sang kasing-kasing mo. Matan, ari na. Ari ng resulta sang imo urine test. Oh, aring imo urine test to, na ari oh. Oh. Uy! Matan, 100% gid. 100% nga no, Tagoy? Hindi. 100% gid ang imo nga rabis. Ano? May rabis ka, Matan? Bu animal, hisaan gid nga barikoson. Hoy, Buklan! Hindi mo gani ako pang umiron kung wala makapasar sa urine test ni Matan, ha? Barikoson mo na eh! Buklan mo na eh! Barikoson! Buklan!
Cha! Uy, Margie, ikaw gali? Oo, Cha. May kinahanglan ako sa imo. Ano, ina? Busli man ako ay. Busli sa ano? Sa bana ko. Kaya nga mapabulos ka sa ako now. Hindi ako makagwanta. Tanawa ho. Kaniwang nagit sa akon. Ay ahay. Do sa lipakan lang matuod kaniwang ho. Hindi abi ako pagpapahuwayon sang bana ko. Kapin pa kun hubog siya. Ay, asta mag-agang akon pagpangabudlay. Amo ina nga mapabulos ako sa imo, Cha. Kay basi kun mapatay ako. Pwede man ina Pero anay ka bala? Basi hindi ko bala type ang bana mo, haw? Daw ano gidang iya bugaw, haw? Ay, Cha. Bisan takpan mo sang duha ka kamot. May nagalabaw gihapon. Ay, amo gali. Ati sige deal. Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Para sa damit na ka-blue. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock.
Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala? Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12. Hatid na mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Iahon mo ako
Bahin sa nagligad, ginsugo ni Mr. Torinto si Utik nga sunugo ng amon balay. Bangod na paslawan sila, nga lupugon si Manong, agod nga hindi na ini makasigad. Samtang ako naman, hindi gid madula sa akon pensar ang bahin sa ginahimo ni Lola Ingracia. Gani gin panilagan ko siya. Diri sini nga bahin mapadayon ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Panilagan ko si Lola. Ano ay nga pagbantay ang buhato niya? Bangod siling ni Choy Dudong. Wala man siya sa nahibalaan nga madalom na hanungod kay Lola Ingracia. Kag wala siya makahibalo sang bagol nga ginakagis ni Lola. Ay, ako lang balang nakahibalo nga may ara siya sina. Kagay sino ang bagol nga ina? Kay sino ang bagol nga ina? Arin ako sa kamaisan. Makamang ko pasulod ah. Diri na lang ko. Karon. Waon ko nga akong puspro. Sindihan ko ini. Kag ihaboy sa atop. Arin na. Sindihan ko. Nano ni? Nabatyagan ko nga may kung ano nga nagahulag sa akong likod. Pero ako lang ang tao diri ah. Agoy! May naghanot sang akong mulo ba? Ano bala to man? Oh, hindi. Baston ina. Baston? Amo naghanot sa akon? Hindi. Ara naman siya. Nagtindog naman siya. Kag naghana naman nga hanuton ako liwat sa ulo. Oh, animal. Ginalahugan bla ko sa akon panolok. Aba, hindi. Ang baston nakahulag. Kag mahanot na. Agoy! Ang akong ulo. Naglagtik naman. Agoy! Baw. Ginbakol ako sang baston nga daw. Gadaw sa baston nga nauman sa matigang nga kahoy. Hindi. Nagtiko pa. Ako. Hindi. Base ko nadunot ng ulo ko sini sa pagbakol sang baston nga ina. Malay ko di. Ba, ano naman. Malay ko di. Malagyo ko. Hindi. Hindi ako makabato sa baston nga ina. Baston nga wala sa may nagawiyat nga tao. Madalagan ko. Hindi. May nagalaga sa akon. Ginasunod ako sang baston. Nagalaga sa akon. Hindi. Nagabuluban siya siya. Kagmadasig siya nga nagabuluban suli. Oh, malambot niya ako. Ginanot naman niya ako sa ulo. Hindi. Malagyo ako. Nagalaga siya gihapon. Ano ba ini man? Patyon bala ko sang baston nga ini. Patyon bala niya ako. Hindi. Agoy. Nagapalanulong-palanawan ko. Apang nakaibala ko. Aragi hapon ang baston. Kag naghana naman siya nga magbakol sa akon. Agoy.
Malinong na. Kagayhan, nagkakatulog na si Lula. Mahinay-hinay ako sa pagpalapit sa iya kwarto. Tanawon ko kung anong ginabuhat niya. Ari ng puwerta sang kwarto niya. Nagabugtaw pa siya? Kagano palang kinabuhat niya nga ina? Nagauyat siya sa baston? Kinatrapuhan niya inis ang panapton? Kinatapuhan niyang baston nga nahuman sa kahoy ni Nara? Kag nagayuhom siya? Ay, nga kinatrapuhan niya ang baston ni ina? Daw sa ginaangga niya ini? Ay, ano pala natabo kay Lula? Hindi ako makahangop. Ay, mapahuway na kita, baston. Nagkahibalo ako nga nakapoy ka na. Ay, wala na siyang matabo sa aton hasta mag-aga. Ba? Wala na kuno sa matabo hasta mag-aga? Ay, anong natabo? Kag anong labot sang baston niya ina? Hala, anong labot sang baston niya ina ang ginapamaston ni Lola kung maglakat siya? Ano? Wala masunog ni Utik ang amon balay. Bangod ginbakol siya sang baston nga hinali lang nga nagtuhaw. Samtang ako, natingala gid sa ginahimo ni Lola nga pagtrapo kapag angga sa baston. Sa pagpatayin ko pagid. Ano? Nasapon si Utik nga naghamyangon sa mga hilamon? Kag wala na sang animo? Kag ang iya lawas, pulos may agi sang lampos? Oo. Nasapuan siya sa mga tanod di Kap. Ato, gindala sa ospital balbal saradong gaguya. Ano? Sinong nagbalbal sa iya? Hindi pa lang naginsugo mo siya? Nga magsunog sang balay nila ni Layla kag ni Harold? Amugani, bukagago gigautik. Ate, napaslawan gid siya Pero sige lang, makahibalo man kita gihapon kung ano natabo sa iya kung pwede na siya mahambal. Nakita kung dagway niya nga sa gago. Nagasambi lang nga baba, nagatiko ang nga ilong. Oy, Utik, kamusta ka na? Maghambal ka na? Buseng. Ano natabo? Nga nakita ka sa mga tanod nga wala sang animo sa kahilamunan? Kag do sa lata ka nga utan? Na ano ka? Nga naghibi ka? Wala ko kawalos, Buseng. Wala magkabalos. Ano nga wala magkabalos? Ha? Wala mo kabalos ang nagkasigo sa akon.